komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapangunang nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 26, tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.pa. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kay karon sa itong mga headliners, una sa mga balita lokal. Grupo Progreso, gintapos ng alyansa kay Congressman Gasataya. Employees mandatory vaccination sa syudad Sambago kag Cadiz, ginabi-abi ni Governor Lacson. Sa mga nagapanguna nga balita national, pila ka mga eskwelahan nagkakas sa plastic barriers. Pagpapili presidente ni Senator Go, magapadayon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi ginagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa Mayong gabi sa aton nga mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Joshua Christopher Bellas. Good evening dira sa imo. Si Ma'am Hona, Ma'am Hona man. Ma'am Homa Lumena, good evening man. Sa kay
Maral Balatak. Mayong gabi sa kay Audrey, Cedric kag kay Cody nga nagapamati sa may barangay Estefania kuno. Sige, salamat. Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Sa kay Atia Kim Eriman, dra sa Banwasang Morsha, thank you so much, Ged, sa aton nga mga ka-action. By the way, suliton ko lang ha sa mga ka-action naton nga nag-send dira sa mga stars, no? Open na liwat, diba? Smiggle bag yan. Saan ba mo matulog ka? Sige Sa iwan pa natin yung mga ka-action, mayong gabi dira sa inyo. Syempre, monitor lang kamo kay para yung maging updated man kamo sa iban pa natin yung mga balita. And also sa mga papremyo namon para sa inyo. Diba? No? Kay Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit. na abang-abang kita kay syempre may ara kita isang mga papremyo. So kung ikaw ang imo nga pag-monitor ka subong pag the next day wala naman ay basi ma-miss nimo paglawag namon, no? Ang pila namon iya ka mga ipabati nga mga promo diri sa Action Radio. So always gid nga mag-monitor, no? Kag para yang ma-familiar man kamo sa amon iya, no? Sa mga tanan yung mga news personal sang Action Radio Bacolod kay para in case kung pamangkoton dira abi na mangkot dira abi kung sino ang kilala mo nga mga news personal, at least mailawag ka, di ba? Hindi pa bilang suli. Hindi pa suli-suli like hindi ko na ganit na ano man. mayong hapon kuno kay Action Dorel Aboso. May nabasahan ko na before. So dapat magpamati kita kay para mabalaan tagid kung ano ang eksakto nga pangalan, di ba? Action Dorel kag Action Eden. Ginisa mo lang katao ang duha ka persona. Well, anyway, sa iban pa naton yung mga ka-action, nagapadayon ng amon nga sa papremyo. So, basi bala ikaw matawgan ka dira, dapat gid nga naga-monitor ikaw kay para nga, no? Para nga agad-agad makasabat ikaw kag matik na dayon 500 pesos, di ba? And yung gabi lang gari sa kay Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo and also sa kay Ma'am Jinky Dialag doon. Sige, standby kita galita na sa mga ka-action naton. Mga messages nyo karon lang na. Okay, standby sa aton nga mga balita lokal. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang Sa aksyon! Kakaroon sa rita na sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, nagdesisyon na ang Grupo Progreso nga untaton ang ila pagpag-alyansa kag suporta kay Lone District Congressman Greg Gasataya. Sa press conference nga ginpatigayon sa Grupo Progreso subong hapon nga ginpamunuan mismo ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, ini nga desisyon ang resulta sang hindi pagtuman ni Gasataya sa iya ginpromisa nga neutrality. Sino kay Lunardia, hindi lamang ang iya mga kaupdanan nga mga kandidato ang nagaka-confuse sa ginhimo sang kongresista, kundi kalakip man ang ilang mga supporters sa ground. Dugang pa ni Leonardia, wala na sila sang salig kay Gasataya, gani mas labing maayo nga ini sila ang maghimo na sa nagakaigo nga desisyon. Sa iban nga balita lokal, ginaabi-abi naman ni Governor Eugenio Jose Lacson ang tikang nga ginhimo ni Mayor Salvador Escalante sa siyudad sang Cadiz kag Mayor Nicolas Yulo sa siyudad sang Bago angod sa pagpanaog o kung pagpapanaog sang executive order nga paghimo mandatory sang vaccination sa ilang City Hall employees. Suno kay Lacson, ginaengganyo man sini ang iban nga mga alkalde nga sundon ang ginhimo sang duha ka alkalde agud nga makabulig nga mapadasig ang vaccination rollout. Palayag ni Lacson sa bahin sang Kapitolyo,
Iya pa usisaon kung may mga nabilin pa ka mga empleyado nga wala pa magkabakuna kaga iya istoryahon. Kung hindi madala sa istorya naman, mahimo man nga magapamanaog siya sa executive order nga himuon man nga mandatory ang pagpabakuna sa mga empleyado. Sa karon, yara pa lamang sa 27% ang nabakunahan sa probinsya sa Negros Occidental. So we welcome what the city of Bago, I think, and Cadiz, what the mayors did by issuing that executive order, and that can also be done by other LGUs. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa iba nga balita lokal, ginaabi-abi ni Bacolod City PNP Colonel Thomas Joseph Martir ang pag-abot ni PNP Region 6 Director Brigadier General Flynn Dongbo sa Bacolod City PNP Headquarters. Duha ka semana ang nagligad halin sa ginbutang bilang PNP Regional Director. Sa pagpamulong-pulong, highlights ang mensahe ni Dongbo ang pahanungdom sa tanan nga mga personnel nga hindi magkumpiyansa sa piyak nga manubo na ang COVID-19 alert level status sa Bacolod. Nabuksan man ni Dongbo ang preparasyon sa kapulisan para sa 2022 nga eleksyon, kagin pa siguro nga pagpabilin o ipabilin nga neutral o kung wala sang suportahan nga politiko. Samtang Enero 1, tuig 2022, umpisahan na ang pagsaylo sa mga Bacolod PNP personnel sa mga banwa ka o kung syudad nga wala sila sang miyembro sa pamilya o kung himata man nga nagapapili sa eleksyon agud malikawan ang ginatawag nga partisan. Sa katapusan nga balita lokal, ginkalipay ni EOC Executive Director M. Ang pagtaas sa numero sa mga Bacolod noon nga nagpabakuna kahapon nga adlaw sa di naglabot sa 7.8 mil ka mga individual ang ilang nga na record. Suno kay ang ini nga development ang resulta man sang ilagin pasanyo nga kampanya kagin patuman nga estratehiya. Dugang pa base man sila record, mayoriya sa mga nagpabakuna ang nag-avail sang first dose. Nagapati man ini nga ang ginahimo nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa pag-obligar sa mga empleyado sa gobyerno kag pribado nga sektor nga wala mabakunahan sa pag-submit sang ilang negatibo nga RT-PCR test sa tion nga mag-report sa trabaho kag personal man nga mag-abaga sa kagastuhanan ang isa sang nangin rason sa sini nga sitwasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:17. Santon Plus Gold ang aton pag-edad hindi mapunggan. Pero isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalasang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain. Life Extension Vitamin D3. Sa amon siling masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684. Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Sa aksyon! Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, hindi na mag-usar sa plastic barriers ang pila ka eskwelahan nga kabahin sa limitado nga face-to-face classes sa rason nga mahimo lamang ini magdulot sa malain sa baylo nga makabulig. Sunod sa Department of Education, naghatag na sang abiso ang ahensya angod sa pag-usar sa plastic barriers sa mga hulot-bulothuan sa diin, gintumod ang pila ka pagtuon sa mga eksperto nga mahimo lamang maka-apekto ilabi na sa maayo nga sirkulasyon sang hangin. Suno kay Education Undersecretary ni Pamoseno Malaluan, magluwa sa epekto sa maayo nga sirkulasyon sa hangin, posible man nga mangin kontaminado ang mga ginusar nga barriers. Webes nga adlaw sang una nga nag-anunsyo si Mayor Vico Soto nga kakasuna ang plastic barriers sa mga eskwelahan sa syudad sang Pasig nga kabahin naman sa face-to-face classes. Kumpiyansa si Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP laban Attorney Melvin Matibag kaya hindi mag-withdraw si Senator Bongo sa ipagpapili bilang presidente sa 2022 nga eleksyon. Suno kay Matibag, nanging tampad lamang si Go sa ginabatsyag sa karon apang wala nagakahulugan nga maga-withdraw inisang kandidatura. Dugang pa ni Matibag nga ang matuod may pagsapol nga natabo sa Malacañang sadtong Nobyembre 24 kag masobra sa 50 ka mga gobernador ang naghatag man sang suporta sa kandidatura sang senador. Sa iban pa nga balita national, ginahulat pa sa Department of Health ang report gikan sa World Health Organization angod sa bag-o nga variant sa coronavirus nga na-detect sa South Africa kag ginapatihan nga mas makalalaton. Suno kay DOH Director Dr. Beverly Ho, nagsapol ang WHO kag mahimo magapagwa sa pahayag subong ukon sa buwas nga adlaw. Ang B11529 variant ang yara sa 10 mutations ikumparar sa Delta nga may 2 mutations ukon sa Beta naman nga may 3 mutations. Sa katapusan nga balita lokal, ukon sa itong katapusan nga balita national, ginapanindugan ni senatorial aspirant kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano ang iya pahayag nga magadulot lamang sang panibag-o nga pandemya ang isabong. Suno kay Cayetano, ang pandemya isa ka viral
makalalaton kag magkapalain sa lawas ang tawo. Ginpaanggid ni Cayetano ang isabog sa pandemic nga suno sa iya addictive kag isa ka sa isang sugal nga wala sang regulasyon. Kontra man si Cayetano sa ginaduso nga hatagan sa 25 ka tuig nga prangkisa ang mga operators ng online sabong. Panindugan sini nga ginpahayag sa PAGCOR nga nagdubo ang ila kita sa panahon sa pandemya. Apang gin-insister naman ni Cayetano nga sigurado nga magasa kaliwat ang kita sang state-run gaming firm oras nga matapos ang COVID-19 pandemic. Gani hindi niya makitaan ang rason kung nga kinahanglan hatagan sa 25 ka tuig nga prangkisa ang isabong operators. Ilang buwan pa lang to, Henry. Ba't natin bibigyan ng 25-year franchise? Ang sinasabi ng PAGCOR kasi, humina kita nila dahil pandemic. So, ibig sabihin, pag wala ng pandemic, tataas na ulit ang kita nila. So, ang question ko lang, bakit po humihingi ng 25-year franchise ngayon? So, sana, pag-aralan muna. Total, may permit na sila sa PAGCOR, nangyayari na. O sige, 6 months or 1 year, tingnan natin. Kung makakasama, itigil na natin. Kung mali tayo, aminin natin ito. Pero tingin ko po, tama tayo na ito ay very addictive at hindi ito mare-regulate. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sang aton mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karong adlaw Biyernes, Nobyembre 26, tuig 2021. Upo na inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Mga kaaksyon, sa riin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,